Sa number 6, mga tul-an sang tawo ang nakutkutan sa isa ka compound sa isa ka eskwelahan sa Kabankalan City. Biyernes sa nagligid nga semana sa Nakutkutan ang mga tul-an sa kilid sang gym sa Central Philippine State University o kun CPSU gym sa Barangay Kamingawan, Kabankalan City. Sa report sa Kabankalan City Police Station, nasapwan ang mga tul-an sa mga nagaobra sang septic tank. Gilayon nga gin-endorse sa Cultural Heritage Center Museum sa eskwelahan ang mga tul-an. Sunod sa in-charge sang museum nga si Dr. Jose Gay D. Gallego, ang Director of Historical and Cultural Heritage sa CPSU, patyo sa mga indigenous peoples o kun IPs ang lugar antes pa man natukod ang eskwelahan sang 1946. Gindugang pa ni Dr. Gallego nga posible masobra isa ka gatos ka tuig ang mga tul-an. Sunod naman kay Pulisa Major Jolan Vinson, ang Deputy Chief of Police ng Kabankalan City Police Station, wala na angot sa anuman nga krimen ang nasapwan nga tul-an. Magabulig ang CPSU sa pagpa-examine agud mahibaluan ang edad kung iya kababayo kung lalaki ang mga tul-an.